sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Ariglado sa aton sining nga magka-aksyon sa liwat. Good morning. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Diri kita sa Lunes nga presentation, January 27, 2020. Aksyon Hotline. Liwat kita nga nag-aagda sa aton sining nga mga tag-palamati para mag-upod sa aton pagpangalagad karon nga agad tubtob kita sa takna nga alas 9:15. No, grabe ang epekto sang kainiton sa panahon. Subong, makalampuas ka sa trangkaso, makalampuas ka sa kalain sa pamatyag mo bangod sa kapaang sang tiyempo, sa paos do, hindi ka makaluwas sa dalagan sang tiyempo, no? Aksyon Hotline. But nevertheless, magapangalagad kita sa inyo, mga kaaksyon, top-top kita sa takna ng alas 9:15. Ang aton mga kaaksyon, nga nagamonitor na via Facebook Live. Salamat gid sa inyo. Bangod nga Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang babatian paagi sa aton sining on-air, kundi available man kami via online. Pwede kami mabatian sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, kag ara man available sa bahin sang YouTube. Aksyon Hotline. May available dira nga chatroom nga pwede nyo padalaan sang inyo mga mensahe. Aksyon Hotline. Sa aton sining nga mga headlines, Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. sa headline number 1, maki-update kita karon dira iya sa bahin sang Cadiz City. Grabe man itong natabo sa ilan, no? Ang kasadyahan sa Dinagsa Festival nalamuran na sang hindi mayad nga sahi sang aktibidad matapos siya may pila ka mga nagpinadayaw. Nadala kuno sa ila excitement kag sa kalipay. Tigaling, madala ka sa excitement kag kalipay mo, kag bangod sang party nga ginapatigayon, hindi kanya malikawan nga may dala nga binastos. Aksyon Hotline. Now, i-check ta karon na nung plano sini sang local government unit dira sa area sang Cadiz City. Ano ang ila sini nga mga plano right after nga nag-viral, anay nag-viral ang ila subong nga mga video, ang ila mga hitsura sa social media, ti may iban nga nabalaka, problema, no, kaya nagsikat sila instantly bangod sang ginhimo nila ya, no, nga pagbastos na paghimo sa hindi mayan nga aktibidad sa sining kasadyahan o kapiestahan. Aksyon Hotline. Sino ba nabing malipay man? Kung ikaw yung opisyal sa Cadiz City, may mga bisita, kalimbawa karon, yawera mo na yung makita mo na, no? Nga mayara isang naghimo sang hindi maayong sa isang aktibidad nga, madalaki mo placards nga daw kabinastos. Aksyon Hotline. Mayara pa sang napakita sang ila mga libo, ay hindi niya mayada, no? Pwede lang nga mag-enjoy kaguro, magpakita kang mag-express ka sa imo na batyagan bangod sa aktibidad, not necessarily nga magala kay mo pakita pati sang private part mo da. Aksyon Hotline. May kumputi na yung buli mo kumparar sa taga Cadiz City. Aksyon Hotline. Ay do kaakig kwa siling ko ang festivity kung kaisa balag ginasilibrar ini, ginahikot ining mga aktibidades o kapiestahan in honor o paghatag sang pagdumdum, no, pagkalipay, selebrasyon
kung kaisa patronal fiesta. Meaning, ti bangod sang patron sang ina nga syudad kag Banwa, amo na nga may fiesta. Action Hotline. Ti galing kay nalamuran mo singuna okay man lang na pulo fiesta man lang. Makamisa singuna sa mga patronal fiesta aside na bisang sa barangay o sa mga Banwa nga ti may ara gidiya sang ginikot nga mga festivity intended para sa ila sining mga Charter Day celebration and other occasion. Tig kung kaisa na dugangan pagid, no? Sining ginatawag naton nga negosyo, no commercialization, that is why nga ang iba niya nagasulod, no? Nagsulod na ining mga activities nga ganoy o naga-invite sang pila ka mga turista nga magkadto sina nga mga LGUs kang mag-enjoy sang kapiestahan. Amo na siya, no? Lantawon naton kung ano ang update kag latest sini nga desisyon dira iya sang local chief executive or LGU sa area sang Cadiz City. Ano pagid ang aton sini istoryahan karon nga aga. Now, update kita karon sa kanamuna sang kaso sang sining mga nagkalamatay sa China bangod sang coronavirus. Pertino, ang coronavirus, tiyan mo na siya subong worldwide ang ginatutukan sang mga nagkalain-lain nga gobyerno. Kaya hindi pwede nga baliwalaon mo lang ni nga matapikan karon kag kon mayara sa inyos ni lugar nga magpositibo nga infected sang ginatawag nga ining coronavirus. No, tingiban nga mga nasyon, no, may mga preparasyon, may mga ginahimo na iya nga mga measures nga pinasdo ka laulaw gidyaw. Isa na karon sang istoryanta diri sa aton sa bahin sang Negros kag syudad sang Bacolod. Nano yang ginahimo ta diri nga mga measures man, mga pagpanganda bangon di manikawan may ari man nga naglagaw diri or may mga nagakadto diri sa aton, especially sa tion sa mga festivity nagalagaw man diri nga mga gusto pamiesta, gusto magintra sa mga aktibidad. Tinano niya ang sitwasyon ni may mga ginahimo kita nga effort, measure sa mga airport nga ginalabayan sining mga nagabisita sa aton di. Action Hotline. Alas 8:04 na Action Radio Philippine Standard Time. Ano pagid ang pila ka mga istoryanta nga mga balita karon nga agad diri sa inyo sining palatuntunan Action Hotline. Maki-update man kita karon no? Sining subo maning tabo sa sikat nga NBA basketball star nga si Kobe Bryant, no? I know nga bisan ang mga ulihing tubo makadumdum kag may ara ideya pati kay Kobe Bryant, no? Si Black Mamba. Bali duwa ni ka numero sa NBA ang ginakuan mo. Ang iya sining ginagamit sa jersey nga number niya. Ang number 8 kag number 24. Ahay subo nga balita bangod nga ining si Black Mamba, si Kobe Bryant upod sa pila ka mga persona nga nagalakip sang iya bata nga babayi, aksidente nga na-crash ang iya ginasakyan o ginasakyan nga helicopter sa California, guy patay gid, no? Si Kobe Bryant. Ang mga matagas nga mga opisyales sa mga kapungsuran, ang mga kilalaman nga mga sports athlete, no? Nagpalayag na kapin pa sa basketball, nagpalayag na sang ila sining kahanusbo, bangod sang nadangatan ni Black Mamba o ni Kobe Bryant. Silingwan, ido kadamo sa mga nagaluluntad, no? Nga mga trahedya, mga aksidente, mga insidente sa palibot sang kalibutan nga daw hindi mo na mapulong subong. Di ang
disgrasya o galing, amo na ya, hindi nato na may balawan kung saan o mag-aabot. Nauti si Kobe Bryant, nagserbi man nga model sang mga pamatanon sa patag sang basketball, damo man na influences ni. No, nga magkabataan, nga mag-entra, kang magtutok sa patag sang sports. Action Hotline. Kag kita din nga mga Pinoy, hindi kita man maulihimo, man kon basketball, kapila man ka beses, nga nagpadulong diri sa aton sa area sang Pilipinas, ining si Kobe Bryant, no? Nagkadto man diri sa Pilipinas, kag nagsalimuha, nagupod sa iya sining nga mga fans. Ati nag-enjoy man ang mga fans nga yari diri sa aton sining nga pungsod. Di po galing mo ni Bla, hindi mo mapulong gid ang ginatawag nga disgrasya. Na? Hindi mo mambal, bangod anytime, pwede ini nga tabo. Bisan galakat ka lang gani kung kisa makaslide ka. No? Bisan gani nga nagakatulog ka lang, why unexpectedly, gulpiada ka lang imo yung atakihon sa tagipusoon sa kurason, o deadball ka gani, much more nga, tiyari, nagsakay sa helicopter, ay disgrasya iya, nga nag-crash mga ka-aksyon. Action Hotline. So far, amo nang pilag ka mga hangin kabahin sa aton talakayan karon niya nga aga, feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe, ipadala lang ina sa aton sining nga chat room, sa Facebook Live, sa Action Radio Bacolod, kaya aton ina, hatagan pagtamod dugay-dugay. Action Hotline. Pwede man kamo makapadala sa inyo sining nga mga mensahe sa aton nga mga ka-aksyon sa text hotline. Pwede nyo man ipadala na sa text hotline 0938-225-5017. Again ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Action Hotline. Naunahon ko lang ang parte sa Cadiz City. I-check nato ang local government unit sa Cadiz. Kung nano ila plano after nga tinag-viral kay nagligad to no less than iya ang mayor gani sang Cadiz naghambal mo. Nagpangayo sampasaylo bangod sa sining insidente. Tiyamakon mo na tuod at the height of the festivity, kung ikaw halimbawa, naga-enjoy gid man ang nagahatag kaysa sang kulor, ang naga-add on sa excitement kagasadyahan, amo ning mga activity, ang mga extra activities na ginahimo nila. Sa Cadiz, may lamhitan, man sila no, nga na ginahimo. Actually, siyang una gani may mga panghamlit padaya nga kunamlitan kang pintang ginagamit simulo hindi gani makakasblay sa guya mo. Tigin gin-regulate na ina, no, gindula na ina nga himo sang city nga matingwan nga magmayad man ang festivity because tourism gani. Ang tuyo sini nga i-promote ang mga local festivity and to encourage sang local kag mga foreign tourist nga magkadto sa mga sa aton sa probinsya. Sa mga syudad ka mga banwa ka mag-enjoy sang kapiestahan. Action Hotline. Ti kundi way malain, no? Kay ang tourism industry nagabulig gid man aktually ni para iya sa ekonomiya sang isa ka LGU. Ay na ano man nga natabo nga at the height sang festivity at the highlight ti butang ta abiporting enjoyment mo do magbalalis ka ng tinai mo sa lamintanay kag sa kalipay ti pero nga ang hindi gid masatisfied ang kaugalingon mo kundi kay mo magbitbit sang placards nga binastos. Action Hotline. Kita ko sa placards sa Facebook kuning bata ko nga gamay ga sige man gamit sa akong cellphone. Kipot ko nga, mahilagan, hindi ka malo magbasa ang bata ko nga 2 years old. Galantaw man siya sa picture sa Facebook. Nga nag-appear nga mo to. Ay, siguro din niya nakuha, nalantawan ka bata ko. Sa ubray, guro, scan black akong cellphone. Action Hotline. Pero hindi maayo ang epekto. Ano ang latest sini? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the workaholic mayor of Cadiz City. We have Mayor Salvador Baring Escalante. Mayor, how are you? Kumusta ka na?
Asun at may aga kag may aga sa aton nga palamati. Asun ka ti pag walang buktaw nga tuwat kita do bilog na gabi. Siling ko gani. Oo, siling ko eh. Ayon tanay si Mayor. To kay kadamo abis ang kwan, kadamo abis ang mga gusto makaibalo kung ano ng latest nga desisyon kag ginahimo subong sa LGU kapin pa may isa to Mayor nga pag-insindi kung nagsaka di sa Action Radio kapon kay kuno mapahayag sang i-apology nga sang uli ni doon nagayo naman kay ang iya kinikanan kuno dugalain ang pamatsyag pero tell us Mayor what was the latest nga desisyon kag ginahimo sang office mo regarding sa tong insidente. Well, actually, una bes na ginpa-identify na nabulig sa aton friends sa social media. And salamat kita sa Action Radio na you're able to identify one. And in fact, may mga records na ginapakita niya sa Facebook. Certain lady is apologizing, no? And that's a good gesture. Namin na siya na gesture, no? Na coming out into the open and saying, mag-apologize. That's the right approach, no? Na hindi ka na ipapangitaon. Eventually, makita ka magigapon mo. Ang social media is so potent of identifying people na may identify again. So, as to that lady, no? And as to the two LGBT, mga gays to na makakita man sa ilang abilidad, we were also able to identify. And in fact, yesterday, yesterday afternoon, Mayor Mark Goles of Silay called me up. Uy, Sila niya, Mayor, taga-amo ni. Uy, kilala ni Mayor Mark? Kilala ko ni. Sus. Sila ko mga ambalo kung sa diin na purok no, diin na barangay in due respect mo sa mga taga-dira. Gani. Ito sila niya, kilala ko ni. Ining last week ning tuwan ni nag-showing mo nito sa Kabangkalan. Grabe galing abilidad nila. Repeat performance ni. Ito mo ano sila ni ako ni mamangita sila kay once makuha ko ipadulong ko sa sunod ng Cadiz. Ikaw na disiplina. Kaya kung ako diya wala man ginimo ang tremende. Wala man sila. So wala ko mahimo. The most that I can do is pagtaon kung sila kang tulong ko sa emosyon. Yes. Actually, mo na galing ginahambal ko kay na Mayor. To enjoy the festivity of the LGU, especially Cadiz City, that all we know nga damo ginanasadyahan, kapin pa inang lamitan na inyo, bisan ako sing una sa nag-cover kita do hindi ka pa mo nga lamitan, kagayo si mo karon gwapa to, alangan ka ma-desire abi. Tapos, lain ko ang feeling mo nga ang imo itsura kuan man mo, sa lamihay man ba sa pinta nga doon nag-enjoy ka gidi sa fiesta sang Cadiz, pero hindi man na siling kuya rason gani Mayor nga mabitbit ki mo sa plakad nga doon hindi nagito ya husto. Well, correct. Hindi sila naman tao doon na going above sa norms natin. No? Kaya mo na plakad ginapagustuhan na natin. Mga plakad na I want to marry you, or you marry me, or hug me. Blah na part na yan expression of happiness, no? Magaling natin yung ibang sobrahan. Gani man. Sobrahan ito. And yes, actually, ang ako na yan, no? Because you've given me the opportunity. Okay. Napasalamat lang ko. Siguro probably this Dinagsa Festival was one of the most perfect. Perfect. Kasi kung wala rin kung tinunto ni. Imagine wala, na-solve natin ang traffic. Grabe na preparation. Dos naka additional forces ginpahulam sa aton ni PD Boleros. No, para magbantay lang hindi lang sa Cadiz kundi halin sa Bacolod, halin sa Sagad pabantayan ng dalan para wala sa untoward incident sa traffic. So we're able to perfect our traffic situation. Okay. Ang aton druga 2 months ago, sige na tadi pang halugog sa tanan ng mga identified na, no? Para i-bulabugon, no? So, wala na nato na fully eradicate, but I believe we were successful. No? Ang aton peace and order, ang incident dito, may nabunggo, kay 30 na ng espiritu ni Miguel ang natugkog niya. Nakabunggo sa pader, buka, ginagiyagtang. Ang accident sa dalan
very minimal. Ang pagkaon na serve naton, isang dyan, may mga nag-serve doon sa pagkaon na lumok. Okay. Serve na naton. Ang aton tinta, so una may gagamit enamel paints. Correct. Practically na eradicate naton. So this work entails work sa aton preparation, sa aton tanan, and manpower. And ang pinakanami isa nan, kay right after ang sa festival, kahapon sa aga, alas 7 sa aga ng libot ko, wala basura ang sulod ng Kalisto. Wala lang sa may natabo. So in other words, immobilize ang aton enro, sa aton clean and green, more than 1,000 people para maglimpyo sa bilog na Cadiz. As a fire truck, ano ka alas 5, kagahon kapag may sweetness na. Para matula lang sa mga pagsot. So in other words, kanami isang preparation, kanami isang flow, except for that too, no? So that's why hindi pwede na palampason ba. Yes, sir. We'll have to do something. Yes, so are you contemplating or the LGU is now contemplating to take legal action against them or kay may report abi nagwa nga kuno ma-deklarar persona non grata ang syudad against ini nga mga individual. What was the latest na, Mayor? Well, actually, that's the least that we can do. No? That's the least. You know, pabati lang ko sa imong introduction, bata mo nakabasa. Di ako bata, nakabasa man, nakalantaw man. Hindi na aton, kundi tanan. No? Tanan niya, oo. So that's why we are contemplating. Pangitaon pa namon, halugugon pa namon ang bilog na negros para makita ini sila. We will enforce the full force of the law. Pero kung mag-surrender sila, magpalapit sila, isa public apology, then maniwat ang atong panguna-una. Because openly and sincerely, apologize. Apologize sila. So, lain naman na yung sitwasyon. Ang lain na yung pangitaon mo pa, malagyo pa, lain na istorya. Dason mamalibad pa, bisan may mga video kag may litrato, na hindi pa mag-ako, blado, tilo, hindi na hindi pa mag-ako. So, lain naman na yung istorya. Kita na itas Cortez na ka mga muna. Because of this incident, maybe this would serve as an lesson learned sa inyo siguro, maybe next year ng activity, base may manugbantay na kita sa manugbit-bit placards na. Yes, correct. Actually, ara ko to. Ato kagid, Mayor? Isa pa naka-placard na sa styrofoam, lain ang pangambal. Ginpadakop ko to, gintago. In fact, kambal ni Kernel gani, Mansueto? Gintakop ya, ginkuhaan picture, ginconfiscate. So, dali labat niya, ang iba niya tinaglaptag sa social media, wala sabihin mo. And amo sa lingkobla na katahon sa preparation ginlamhitan sa hindi na pila ka persona. Gani. Kalaway ka to sang isa to nga sinya lamhitan ay subong. Karon siling ko ay nakulain ba? Nakakadakpan. But anyway, naku lang tawag mo maski si Governor Bong Lacson was there, was walking along the street, nagpalamhit, nag-enjoy, nagsaka sa stage, ikol ka dali sa muli. No? So, this amo na experience sa Binagsa Festival. Ma-attract attention, that's another thing. So ang Dinagsa is actually inyo ginasiya. Kuan siya patronal fiesta ni sa Mayor? Kamayan. Siling ko patronal fiesta ini or yan ay isang LGU lang yung kuan naton? No, this is a fiesta ni Senyor Santo Niño. Senyor Santo Niño. Okay. So that is why siling ko ang fiesta ni Senyor Santo Niño gintinuntuan nila, yeah? Yes, kasi mo na kasi nagpa-prepare ko sa presentation now. And kung sino nila mga culprits, mag-surrender nila, ipalantawan ko nila for them to understand na amo niya ang pagrespeto naman sa Santo Niño. We party hard and we pray harder. Gani man. So, siya makita mo yung action at maglibot niya yung Santo Niño sa dalanon. Ang tao ay napunto na yan. Gagwa sila stante, gagwa sila balay, napunto kang magbaw, manguros. Just to show respect. Amo na yan kaagadi sa among Santo Niño. So, we also expect our guests to give the same
humage na sa aton Santo Niño, sa aton sa pareho na pag-respeto sa kanis noon sa aton Santo Niño. And Yes. ever since hindi kina siya naton problema except for the 2 or 3 or 4 persons na daw nagsobra sa pag-enjoy sa kapistahan sa Dinagsa Festival. May nag-comment ka ni Deus lang niya, naghala ka, pulo pakita ka buli, nga tinaw pa ng buli sa taga-Cadiz siya. Pugoy man ma. Anyway, nice talking to you, Mayor, unless may ara ka pa sang ibilin nga mensahe sa taga-Negros kag taga-Cadiz City. Well, susunod sa Cadiz, we will do whatever we can to give closure to this problem so that we can move on. And gusto ko lang ipaabot man sa katalatapan sa Action Radio sa inyo pagbulig. No? I-appreciate din ako yung nagwa ka mo sa inyo regular na trabaho. And nag-facilitate ako sa babae no? sa Facebook. So, kapasalamat din kami. And that deed will not go unnoticed. No? Salamat din sa ngalan ng siyudad ng Cadiz kapasalamat kami sa Action Radio. Salamat and good morning to you, Mayor. Thank you. May aga kang mabuhay sa siyudad ng Cadiz. Salamat. Action Hotline. Mayor Salvador Bading Escalante, no, sang Cadiz City. Now, kalain man mo. Ang iba nagasinggit sa kapistan, Viva Senior Santo Niño! Ti Santo Niño na ya. Patronal fiesta. They are glorifying ang kapistan nila is a sign or amo ang ekspresyon sa pagpasalamat sang taga Cadiz City for the whole year nga pagpangabudlay nangin abundant man ang pangabuhi sang iban ng iban medyo kubos man pero ti pasalamat ka at least every year may kasadiyahan nga ginapatigayon ka may activities dira sa inyong lugar. So amo man na ang ginahimo sa mga fiesta in different areas. No, ngayon na maka-enjoy ka. Hindi lang ang ginapasudunggan nyo ang inyo sining patron, kundi pagpasalamat sang tagsa ka individual, nga nangin mayad ang ila pagpangabuhi, bisan sa kabuhi na lang kagdugang nga tuig sa imo. At least may pasalamatan ka. Action Hotline. Sa sinapalangadaan nga konsepto, kung husto yung dalagan sang utok mo, I'm sorry ha, kay may nag-justify pa siya, ano itong malain, buli na, mahalagi ka mo yung kasyada na. Ako mo itong masulat, masyada-syada, ka mo. Nga mariaki ka mo kay, amo malang nagasulat. Tikon amo na iya para sa inyo, ang husto, huwag kita mahimo, no? Pero timang agda kay mo ya sang sex, nami bala na, nga may kabataan galantaw sa inyo may mga hubines. Action Hotline. Masaka kay mos poste. Saot-saot ka, tukil na, bisan magtambling kapag pagwaon mong tinae mo. Imo na iya. No, primin bala, hindi mayo Hindi mayo in general. Sa mga tawo guro, kay nang bastos man paminsaron, tinamitan sila Mako, may mo yung Hamlet para sa libre kuot ko, no? Ano to? May Hamletanay libre kuot para sa plite. Ay, kung ano man yung plite lang pwede nyo gilang na maayo kay JM, kaya tumanto siya. Libre yun pa mo sa plite. Ni JM, pabalik de. Siya yung maglamit sa inyo, grumlipay pa mo. Action Hotline. Tiambalon ko to itong nagasaot itong taga-silay. Taga-silay ang bal ni Mayor na nawag ko na si Mayor Mark sa iya. Nga taga-silay itong duwa. Away siya kasabat. Sige lang. Tinanawag na ko ng Mayor sa silay. Now, nag-inform siya nga taga-amo na di pangitao na mo na. Tudgita ko itong nagsaka bla sa may post dito. Nag-pool dancing. Nami, umenjoy ka, masiling ka, kasadya mo namin, nagabarangisi man itong mga tao sila, Husto na, nagabarangisi gani, pero hindi kidya mayad, Hindi kidya mayad, no?
May lang ni sa aton, kaya mo lang na, kung sa ibang mga lugar karon na, makapungsuran, basi kung nautdan ka mo ikog nyo, Action Hotline. hindi ta pala paghimuon ang mga unnecessary nga mga actions bangod ya sa aton pamagi on how we feel, on how the way we wanted to express ang aton kalipay. Why ginaya sa dumilisi mo? Wala pang kalipay ka na. Tiyato pagin na sa placards. Sus! Diyos mio, din kakimukita, butangan mo na iya. Libre. Ay, sus. May atop to siling niya, lamhitanay subong. Karon. Si GM, kung pagkita sa ito siyang placards, doon hindi pa siyang puli mo. Hindi na ito laman. Lain sa ito, iyado GM. Ngayon ang pagpalapit siya mo, naso nabi mo, ma-approach ka, malamis mo, katukin na bit placards. So pagambalid ako sa tingog siya mo niya, oo, ako to pare. Dahil mano ka karon? Sige, but anyway, hindi gidya husto. No, ako yan nagabaton ko sa inyo mga komentaryo kag reaction, please, padala nyo. Kung ano na, i-tolerate na lang kung sa inyo bibahin, sa inyo banwa, kay sulan matabo ina nga festivity. Kay siling pa ni Mayor, this is not the first time ginihimo ni siyang duhato ka taga-LGBT. Sa Kabangkalan, kuno mo man to, nagpakita, mis na kaigot-igot na to sa Kabangkalan. Tingin sulit nila Skadis. Ang panukoy gapo, no? Basi na son may ari di sa Bacolod, nabikad to kumudi. Diri ko mo enjoy, obe? Kaya imbitaron ta nga judge sa ilas ni nga contest si Kwan. Imbitaron naton nga judge sa mga contest nga mo ni si Lieutenant Colonel Joby Espinido. Action Hotline. Dason dito nga mo saot-saot sa tubangan ni Lieutenant Colonel Joby Espinido. Ay kalain, no? Action Hotline. Hindi ta na pag-intra itong isa. Kailain mo itong ihasin nga ginatrabaho. Pero I mean, in general, hindi gidya mayo ini. Online sa hotline. Online. Gagawon ko lang kay Damo Mani Activity. Joining us this morning is Mayor Mark Goles, ang Silay City. Mayor Mark, si Action Art, dari sa Action Radio Bacolod. How are you? Good morning. Yes, good morning, Action Art. Good morning man sa mga kauturan naton sa syudad sa Silay, ilabi na gid sa probinsya man sa Negros Occidental. Mayor, nagtawag kami sa imo kay while ago na interview namon si Mayor Sangkadis, no? Mayor Bading Escalante, and he did mention sa imo ngalan nga kuno taga inyo tong duha nga daw nagpakita sa abilidad to sa area Sangkadis. And is it true, Mayor, nga do na kita mo na ginman itsura na taga inyo ginman kuno to, Mayor? Wala ko pa napacheck na, but nagsuryanay kami ni Mayor Bading Escalante kahapon. I think may incident dira sa Dinagsa Festival nga do may duwa ka LGBT nga nagpakitang gilas. Okay. Kado hindi amo ang ilang pagbayle. So gina-call man ang attention naton. So ipa-check ko ining mga tao ini kung tuod ka taga Silay. Kag kung taga Silay sila, I think they need to explain and maybe a public apology will do. Gani, hindi man to gusto yung ila. Meron kung to ina, kung to Of sila. course, hindi ko man ma-preempt na yung mga action sila, no? May paloy ako na ano. Hindi ko man ma-preempt ang action sa isa katao. But of course, if they did something wrong, especially kung immoral nga mga gawe, they have to make a public apology. That's mo nang stand na ako. Sige. Anyway, Mayor, hindi nagkumag-awat sa imo kabalo ko na mo imo activities na. Thank you so much for the time and good morning. Thank you, Action Art. Madamo kinyo salamat. Kamayang aga sa inyo tanan. More power sa inyo. Salamat. More power. Action Hotline. May activities sa Mayor eh. Nawa mo itong kwan siya. Niya, dalion talang niya. Tingin na pa-check. Kung ako ni sa duhan kung taga Silay ginman ka mo. Kanto ka mo kay Mayor na lang. No? Kay kung magpulupanago ka mo, kag hindi ka mo mag-istorya ko, kag mag-explikar sa inyo bahin, kung may chimpo ka ni ka mo, pwede ka mo kanto sa Action Radio de. Now, ining duwato bla, nga nagsaot-saot. Pagitaon ni Action JM, kanto ka mo de, kay makuhaan namon man siyang side nyo, at least may pa-explikar sila Action Oliver, nga nag-amo ng inyo panaot. Kundi natahap ka mo kay Action JM, kay hindi siya taga Silay, si Action Oliver. Taga Silay man
At least, mabuligan ka mo no explicar sa tao nga, naimo namon to kaya mo niyo, naga-enjoy kami, kagtuod ni, second din na raw nyo na ginimo ko, no? Ang first, sa Cabancalan City, Action Hotline. ginsundan sang Cadiz City, may plano ka mo sa iban nga fiesta. Amo man ang himuon nyo? Kung ako sa inyo, kadto ka mo sa fiesta sang Karabalan, kag dito ka mo magsaka sa poste para mabalaan nyo. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Si Dino, text. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kahintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units.
This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat. Hotline. Ating lado, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:45 na. Damo gidyang nagapamangkot to. Interesado sila, hibalawan niya. Magamuna, sir, may pwede kagid man mapriso sina. Pwede guro i-check na karon bala sa abogado nga kilala naton kung ano mga konsekwensya, kung ano mga kaso nga pwede mo tubangon parte sini. Obra, nagsaka guro ka mo sa bukid na nagpa-picture po kay Action Dale. Ito kung nag-enjoy pa ka mo. Action Hotline. Action Dale? Ang balong ko sila nga, maupod sila sa imo mataklad sa bukid. Ang next move lang, kung may plano ko ito masaka sa antiki ito. Na, no? Pop doon na yung sila kay Action Dale to para nga maseminar sila. Action Hotline. Sige. Good morning lang kay Amorski Firms. Bukadamo na siya nga lan sumigo ko nimo.
Marisa Calupes Panizales, Madam, no? Maestra dito sa amo na. At monitor si Iman Fran Can. Sige. Si Edgar Lagunday, classmate, kumusta ka na? Kapanaog ka na gali. Si Iman nga classmate ko. Action Hotline. Eli Guerrero, Joaquin Junior taga Mulila. Bao, idlaw matasi mo, pare ba? Kumusta ka na? Thank you, gida. Sa pag-monitor karon na nga aga. Si Larry Claver Guillema, Daisy Binyomingan, Eli Guerrero, si Madam Oyen Colmenares, ang tiya ni Angel Oxin. Gerly Basister, Bowie Jolingo, Jinky Dagia, Montelibano Mirais. Good morning. Regards ko nos taga Carlota, si Action Jan Sapio sa Action Radio Iloilo. Action Hotline. Maninoy Ramon N. Monching. Kumusta na? Regards kay Maninoy Vic Borromeo. Action Hotline. Mayet Leardo Arroyo, Kas, morning. Kag kay Toto Paul Itabag, na classmate ko sa elementary. John Leardo, live sa Port of Manila. Nelda C. Guanze, araman si Ariel Kayanan, si Dingdong Guzman Severino. Sir, how are you? Good morning. Thank you again for listening. No, karon nga aga. Cesar Lanaria, Andrea Amanda Jaime, Eva Loro, Maymay Fernandez Estrella, araman si Francis Salmingo. Sir, kumusta ka na din? Kanaara ka magyapon sa gwa. Banchero, di na tuman. Ay, nano ni siya? Naguni siya. Fred Trahiras Jr., Bachelor siya Puhas. Arnel Dronia Baricar. Edphil Isparagusa Balibadlan. Sir, kumusta ka na? Toto Eduardo Espiliogo Jr., Gerson Ruiz, Sir Armantuga, no? Good morning. Marnet John Gregas Abilida, Tintin Guarin, good morning sa inyo. Action Hotline. Ronnie Ye, good morning sa tanan, kag kay Roy Ye, kag Nimya Ye, baskog di gidradyo nila, maayo lang nga pagpamati, ay, tuod ka. Action Hotline. Good EM, Action Art, and to all of you there at the station. God bless always. Tita Nora Misias o Barangay 12. Boy, liga kahidlaw mata kay Tita Nora. Kumusta ka na, Tita Nora? Action Hotline. Jory Clamor, watching from KSA Riyadh. Sir, good morning. Ayos. Araman si Labayan Eduardo Jr. Daw na di Mat Galia. Hala, sige ha. Action Hotline. Evelyn Nipomusino. Niyag may aga-aksyon na radyo stanan nga tagpalamati, Marelos Grijaldo Makunat. Salamat gida. Kay Ronnie dapat ni sa magkabataan nga nagbinastos sa dinagsa. Tagaan disciplinary action, ma-community service, panilig sa market sa Cadiz. Sa mga dalanon, tapos live man sa FB kay gusto nila magsikat. Ay, client, ipa, hindi na lang na iya. Nag-service ng tao ko na mugi man na. Kwan pa, ipa-live mo pa. Action Hotline. Pero ari, umangkot na sa abogado, kung magamon kay kung kaisa, may ara tao nga daw feeling nila sa kaugalingon nila, yan daw, okay lang. Basi kung maghuna-una sila nga. Why, manay kaso kung magtinunto ka, mga maamo na, buli malang napakita na. Action Hotline. Placards malang, sulat-sulat malang na. Pero ti ko ninalay, gani maglingin ulo to sa LGO, magpulupag. Kung ako sa inyo, kadto na lang kamo na sa Cadiz. Para nga makalikaw sa ginatawag nga problema, kadto na lang sa Cadiz City, LGO. Hindi nyo na mainago ang inyo sini mga personalidad. Kay kapin pa, ang itsura nyo kaklaro sa mga litrato. No? Ti karon kon may mag-suggest na kay Mayor kay do ka nga daan ang Mayor sang sila itong ginapausisa kay do tayo kay iya tong duwa nga member sa LGBT. Amo na gani siling ko na dalahig pa ang ibang mga members nga mga mayad. Action Hotline. Ang mga matarong. Pero ano man, mga katulad sini nga mga fiesta, nag-enjoy ka, may placards ka dala nga binastos,
napakita ka sang buli mo, ano, pwede ka na mapasakaan kaso kag mapriso? Online sa hotline. Online sa hotline. Arewa, isa sa mga kilala kag ang aton daw mo ni siya perming masandigan tabla every time. Kinahanglan nato ng mga legal views and opinion. Joining us this morning is Attorney Cesar Viloria Jr. Attorney, good morning. How are you? Good morning, Action Art. Good morning sa imo tanan nga tagpalamat may nga. Okay, good Action Art. Regards lang ko kay Papsi ang yes, sir. hari isang universo. Why nagita ka pangaping tatlo ba? Kogas. Pero sir, ano man, magamuning sitwasyon, kaya kadamo lang gambal din niya, pwede na sila pasagaan kaso, pwede na sila nanong may mo sina. Attorney, tell us, kung amo na yung may fiesta, kag daw na-over kay mo sa excitement kag happiness mo, may mga extra activities yung ini mo, nanong sa labton mo de? Well, una, if somebody would like to file a case, it is within the right, pwede, no? Even the city, or kung sino man ang tao. But let's go back anay Action Art kung ano bala ang probably nga krimen nga na-commit, no? Sa silang sitwasyon. Because, number one, inang klase nga fiesta is actually ga-invite jubilation, no? Actually, gina-encourage yun ang tao nga maghinugyaw. Di ba? Yes, yes. Ginagaan, I mean, amo ni ang tabo no? Actually, I think it's high time man nga i-reviewon man sang mga local government units. Now, although we cannot control emotions, we cannot control feelings, we cannot control reactions, and we cannot really control the effect sa ilimnon nga ginapasugtan ang kabataan dala nga magpinagustuway. By the celebration itself, ang connotation sila sa kabataan pag gusto tada, no, gakadula ang control sa kabataan. But even though, of course, naintindihan natin nga as a human being, minor ka na or may edad ka na, kabalo ikaw sa certain nga limitation nimo. Now, okay. Ako mangkot, ang natabo ato sa dikto sa Cadiz, was it a crime or kung krimen na ano na siya nagkrimen, no? Kasi mapasakaan na sila kaso. Una sa tanan, kung may krimen ka na commit, siyempre mapasakaan sa kaso. Supposedly, pwede ganit na sila kung may gapati ikaw nga ang krimen ginakomit nila, pwede ganit na sila ma-aresto right away. We do not know what happened, the actual circumstances ang fiesta ato. The celebration nga wala, no? Or basi na trigger lang din during the posting sa Facebook, no? Dito lang din na balanay, no? Because remember, nakita ka man ng mga picture, grabe. We are inviting actually youth, whether lalaki, babae, ginatagaan pa sila sang arena, doon si Chimpo, bala sa mga Romano, bala. Ginapawgyaw ta sila nga daw ga samba, bala sa Diyos-Diyusan. Ginagaan venue ang kabataan. Now, may ilim nun. Pwede. Ikaw dira, sinadya ikaw. Now, hasta hindi na mapungga. Now, question is, was there a criminal intent? Dara ka makadto, no? Yes, sir. Kung may intent, may criminal intent, may intent to commit the crime, pwede natin lang tawon sa revised penal code. Like, example, alarm and scandal. Diba? Kung nag-create ikaw dara disturbance. Now, question, did that guy created disturbance? In fact, mag-enjoy ganitaw niya. Sa dito nga venue, ha? Diba? Naginugyaw. Although may iban siguro hindi gid makasaho or madamo hindi kasaho. Now, okay. Siya naman. Ato sa mga placards, no? May ginatawag kita yung, to be honest, Action Art, no? Although sa aton niya moral standard sa Pilipinas, medyo hindi pa kita ready sa sinayang nga mga freedom of expression. But for me, it's that expression, papansin-pansin sila, kaya ginauso-uso ina, no? Question, sino na-offend sa to? Diba? Sino na-offend? More or less, ang ma-offend sa itong parents. On the other side, ang ibang Action Art, gakad daw, kaya it was a joke. Diba?
it was a joke, no? It was only taken very hard. Kalau ka action hard, kay kalau ay man mo, umambal ka may mga free sex dari, so on and so forth. Ma-offend ang pamilya, mabala ang kabataan. Actually, na-amplify lang na sa action art after atong mauba, bulit bala. Ang bulit bala ito nga guba-uba. Yung pakita yan. Ini mga placard. Yes. Doon tungkol ka ito, doon nakain itong sitwasyon. So, may naglain man. Ang punto dali ng kaya kung nataw mo ito, doon ka unusual sa isa ka Pilipinas, especially babae o hindi foresee. No, matabo na lang na siya kung ara na. Now, ang imo